Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Dagkaroon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Pareho gali kita hindi taga diri sa syudad, no? Aro abi sa inyo kung mangita kita diri sang dayunan naton. Inang isa lang ka kwarto, dason tungao lang naton ang arkila. Pwede gidi. Kag mas maayo kung malapit lang diri sa eskwelahan. Inang walking distance lang bala. Para nga di na kinanglan nga magpliti pa kita. Ate sige. Pagkatapos naton pa-enroll, malakat-lakat ta. Mangita at sang madayunan ta nga barato lang. Ate sige. Di ka na magproblema sang dalayunan ko dito sa syudad, Nay. Kami nakita na ako. Barato lang. Bali isa ka kwarto, pero apat kami nga matunga sang arkila. Maayo naman kun amo anak. Nakahibalo ka naman nga kahina subong sang tahi diri sa aton. Kalabanan subong, nagabakal na lang sang bayo sa ukay-ukay. Gani ang mga uniform na lang sa mga estudyante ang ginasaligan ko. Amo man ang mga uniform sa mga maestra. Nakahango pa ko, Nay. Anak. Kung dito ka na, likawigid ang maggrupo sa mga palaligoy, ha? Kag may mga bisyo. Kay naisip-isip ko na nga daan ang allowance nga ipadala ko sa imo kung magsugod ang klase ninyo. Saan o nagali masugod ang klase? Sa madason ng simana, Nay. Daw kaburing man nga diri lang kita sa boarding house kung wala sang klase, no? Ginsiling mo pa? Do kanami man tani nga igimik o galing gustuhan lang sa isa ka simanang dala kong allowance. Pareho lang gali kita eh. Pigado lang abi kami mo. Tungod kung wala guro ning scholarship guro, hindi ako makapadayon sa pagtuon sa kolehiyo. Kag tungod nga pala riho kita nga mga naghalin sa pigado, wala kita sa mahimo, kundi ang magpabukot na lang diri sa boarding house kung wala kita sang klase. Imbis nga ilagaw naton, ituon na lang naton. Husto kagid Leo. Grabe ba? Ginatuyo ka pa?
Ikaw nung pinakaulihi, bugtaw, tuyo ka pa? Hindi abi ako makatulog kagabi. Doon ginahilas ako. Bawa, nano na nga mamag-o ka pa? Pinanuntan di ka bulan nga nag-star. Inabangin ka ginakatingalahan ko eh. Siling ko ba, sibra ko may nagtalang diri nga malayang yung espiritu sa kwarto nato now? Kung masulit galing natabo sa imo, wakal bala. Istorya kung anong kinanglan niya. Nga ginatublag niya. Sa Birnes bla? Tilawi bla? Hindi. Ba, Jim? Sa naibalaan ko, hindi dapat nga makigambal o kung makigkomunikar sa mga espiritu kung Biyernes nga adlaw. Oh, nga ahaw. Tungod amo kuno inang adlaw nga nagalakat ang mga nagtalang nga mga espiritu nga mahimo nga magpabatsyag o kung magpanggamo. Ano? Ano? Nagapati ka man sina? O, magpapati ka na, Meg? Kwan, isa ka bes, sang high school pa lang ako. Pagi sa Spirit of the Coin bala, ginsugilano naman ng espiritu nga ama isang amon classmate. O titi, ano natabo? Samtang ginahimo ina, hinali lang nga ginpusis ang isa namon kakaupod, kag nagpangkuga ini. Ano? Ano? Mapinatihon gid balang Jimmy nga ini mo. Hambalon ko bala sila ni Leo kag ni Kent. Nga tripinga namon siya. Ano, Meg? Oo, Meg. Lingaw-lingaw mo lang ang aton Kuno abi, istoryaw naton ng espiritu diri sa aton kwarto. Ano, paano man? Kung may spirit of the glass, kag may spirit of the coin nga ginasiling ni Jimmy, nga hindi kita maghimo sa aton nga bersyon. Ano abi? Spirit of the knife Ano? Ano? Oo. Mahimo kita sang Ouija board. Butangan naton sang drawing. Inang kutsilyo nga nagapilo blas tunga. Uy, Oh, ba? Sige. te, saan na natin buhaton ina? Sa Biyernes ang gabi Jem, bugtawan ay. Jem, Bah, Clyde nga, bangon blanay. madali lang. Bah, ano ka? Nga may kandila? Kaganoy ng Ouija board? Ma spirit of the knife kita. Ano? May hindi. Hindi ko. Meg. Hindi niyo pagbuhatay na. Delikado katamay na. Kaya ginagamugid ako permis ang kaupod naton diri sa kwarto. Masami ko siya nga ginadamgo nga akig sa akon. Kung kaisa, mabatsyagan ko nga doon ginakuga niya ako. Ha? Oo. Ginabangungot ako permimig. Hindi ka makabatsya kay ti, mahamuo ka diyang pagtulog mo. Sari ko, basib lang ko masulit pa ato. Kag hindi na ako makabugtaw pa. Leo, Meg, pariyo kami sang na-experiensyahan. Ano? Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration.
Migkin? Pati ikaw? O, Mig, amo na nga napinsara namon nga istoryahon na lang siya. Pamangkuto naton siya kung anong gusto niya nga buhaton naton para hindi na niya kita pagamuhon. Basik may mensahe siya nga gusto nga ipalambot sa aton. Ate, sige na, Mega. Dali na. Sugura na naton. Ari na. Nabutang ko na sa tunga ang napiod nga balisong. Sige na. Ibutang ko na unang duha ko katudlo sa ibabaw sang balisong, ha. Dason ang imo migliyo, kay tungod nga gamay lang ang balisong, isampaw na lang nato ng aton mga tudlo. Ang imo tudlo Migkent, isampaw mo kay migliyo. Kag ang kay Jimmy, amo man ang masampaw sa tudlo ni migliyo. Kuha nyo? Ate, Omega, oo. Kuna mo. Piyungo na nato ng aton mga mata para nga makasugod na ako sa pangamuyo. Sige na. Piyungan nyo ng mata nyo. Ate, sige. Wala mo kay balos, Jimmy. Nanambala na namon ini nga tatlo ni Kent Caglio. Nga akong tudlo ang sa idalom. Kaya ako mapahulag sang balisong. Sugod na ko, Kuno abi, makutib-kutib man ang baba ko. Muklaton kong akong mga mata. Spirit of the knife, kaupod ka na bala namon? Amat-amaton ko hulag ang akong tudlo. Pakadto sa tinaga nga yes. Yes ko no. May balaan gid nga ginakulbaan si Jimmy. Naginhawa siya sa madalom. Sige na. Mapiyong kita liwat. Dumakadlaw na gid ko. Hapang pangpunggan ko gidanay. Parang hindi kami mabuking. Ibalik kong balisong sa tunga. Kuna mo, ako naman ang makigambal? Sige, Migkent. Ano ka? Kung matuod nga, ari ka na. Magpabatsyag ka. Wala. Ang balisong, nagbuklad. Wala. Miglide. May... Bumang artistahon man ang duwa ho. Kuno abi, nakulbaan man sila. Pang anong ginimo nila man? Nga nagbuklad ang pilo nga balisong? Spirit of the night, magpakilala ka sa amon. Hala, naghulag ang papel nga balisong. Pag naglakat siya sa... Hala, naglakat siya nga wala ko man ginpahulag. Hala, hindi yan. Nakatawagin man kami sang kalag. Muklaton ko nga akong mata. Ginatulok nila nga tatlong nagahulag nga balisong. Hindi. Nagdulog siya sa letrang S. Naglakat naman siya. Kag nagdulog naman sa litra nga E. Naghulag naman siya. Nagpundo naman sa liter C. Nagdulog naman sa liter R. Nagdulog naman sa liter E. Nagdulog siya sa liter T. May secret? Animal. Ito kalain sa pamatiyag ko, haw. Hindi na akong nagapalakat sang balisong. Kundi, siya na mismo. Nga ang suga, nagsiga. Kaginali man lang nga napatay.
Dunga na mo nga ginkuha nga mo mga tudlo. Siling ko na kinsinyo eh. Nga delikado ini. Delikado ni katama. Wala man kami makaibalo nga magmatuod. Migs, amatuod ba na sini? Gusto ka lang kung tari namon nga tipingan. Himo-himo lang namon nga ginabangungot kami. Ano? Homig. Kag wala kami maglaom nga. Nakatawag galing kami sa espiritu. Nakatawag sa espiritu ang spirit of the night nga ini. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magabiyanso na ganyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo Sangkam. Number 1 Basta Radio. Come on! Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
ever be. The brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga sukid sa kahanginan? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa Bacolod City. Kag ang aton pagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Tyron. Madamo nagasiling nga mabaskog kunong sex appeal ni Tyron. Gani madamo man sang babae nga naluyag sa iya. Kag tungod sini, wala na siya ginabudlayan pa sa pagpangaluyag sa mga babae nga naluyagan niya. Isa na sa ila si Cecil. Diri sini nga bahin magasugod ng kasaysayan ni Tyron nga iyagin pasakop kagaton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kalipay para sa akin. Forget me as my life goes on. I know I will love someone. Saan ako makasiguro nga ako gid lang ang babae sa kabuhi mo, Tyron? Nagaduda kag lisakon? Nga, amo nagid bala ko si naka-playboy sa panulok mo? Kani. Nagapanigurado lang ako. Cecil, magpati ka. Wala na ako sa nobya subong. Gani atagi man ko sa tsansa, eh? Ate, sige na lang gani Ha? Ginabaton mo na bala ako? Oo na. Huy, yes! Yes! Cecil, salamat kita. Madamo ging nga salamat. Ay, Tyron, ginakos mo ako. Buyi ako. Sorry ha. Sorry kita. O kunabi, wala ko naman pong ganang kalipay ko. Do sa manul ka. Kadamo na gid sang nanubya mo sang una, pro. Pero lain kagidya sa ilatanan eh. Lain kagidya, Cecil. Ma, pwede ko makapangayos ang extra money sa imo? Sang sano ko lang ikaw ginatagan? Kinano mong kwarta mo yaman? May date ko, abi, ma. Nakahangop ka naman na siguro. Ay, alin sang una. Nagakagastuhan kagid sa mga nobya mo. Natural man lang na ma siguro. Kauluya man nga sila magasto sa akon. Kauluya na kay Cecil. Kung hindi ako magsala, amo naman ang bag-o, may. Sala ko bla kon madamong nagalaga sa akon, ma. Hindi mo kuya pareho kay Manong engineer na tuod. Pero ni isa kanobya, wala. Mantorpe. Pinalibak mo naman ako, Tyron. Oh. Nabatian ko, Ged. Nong? Ari ka galinaw? Hindi mo kaya pagparihoon sa imo. Nga ginhampangan mo lang ang mga babae. Ginhampangan man? Wala nung palagpat ka lang imo yan. Ay, adios to na ina Karon malalis naman ka mga duha. Aring kwarta nga ginapangayo mo, Tyron, oh. Kuhaan na, kamaglakat ka na. Salamat, kidma, ha? Madamo gingin salamat.
Aron, mapauli na to Nakapoy na ako sang libot-libot sa kundiin. Natakaan ka na guro magupod sa ako, nay. Aba wala Ugaling lang. Kagastos ang opisyo naton. Mamahaw kita. Tapos matanaw naman sang sini. Kagtapos, masnak naman liwat. Di ano ginayaw? Pareho pa lang kita nga estudyante. Nagasalig lang kita sa kwarta nga ginatag sang parents naton sa aton. Wala niya kaso sa ila ya. Nakahangop na sila ya. Nahuya na ako sa imo. Ni 5, wala gid ako nagasto. Da sa iban ka bala mo. Karon na lang tabla mapuli bala. Wala pa gani kumayawan upod sa iya po. Wala mo gud ginadala si Cecil diri sa balay, how? Hindi ka magkabalaka, ma. Ipakilala ko isa sa inyo tanan Katapusan na bala siya? O kun isa lang siya sa mga koleksyon mo? Si mama, bala mo. Kung magambal kaya daw, sigurado kaging ginampangan ko lang mabae, labi na si Cecil. Palangga ko na siya, ma. Amo ba nang ginahambal mo sa akon, Santo, sa mga ex-girlfriend mo? Palangga mo sila. Ote, di na sila subong? Naglawig ka mo? Amo Wala. ginaya, ma. Amo ginaya. Kaya gapili man ko sang the best mo. Ay, ambot sa imo, Tyrone, Ano pagadayhan kung may kaugwalingon ka na nga trabaho kag sweldo? Halos siguro tanan nga babae gastuhan mo. Nagustuhan mo ba lang polo shirt nga ini Bago na nong? Oo. Ginbakal ko. Abi ko anay kung makaigo sa akon. Hindi gali. Hindi ko galing type ang kolor ni nong mo. Okay gid lang ni. Ikaw na binong mga bright colors ang nanamian ko. Pauliin na lang sa mga kilala mo nung Sige lang gani. Kamahal pa naman sini. Ihatag ko lang ini sa janitor namon Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Naglain gid ang buot ni Manong mo. Kay wala mo ginbato ng ginhatag niya sa imo. Kabaday man nabis ang kolor ma mo. Bisan hindi ko gliangayan niya. Piliton ko ginang kaugalingon ko. Halin sang uda, kalayo gid sang buot mo sa magulang mo. Palangga ka niya. Pero ikaw gud dyan nagasupo sa iya. Isog ka pa sa iya. Kaya nga mo kasi naman. Wala ko makaibalo, ma. Duwa na gid lang kamo ka mag-utod. Doon nagapaindi sanay pa kamo.
gali kay manong mo, no? Husto lang siya nga magbasa sa newspaper sa sala ninyo. Wala man sa himuon mo. Gusto gani nila ni mama ka ni papa nga mga asawa na lang na siya. Pero anon mo, wala sang hilig sa mga babae, kanugon lang sa kwarta niya. Basi kung wala pa niya makita ang babae nga para sa iya, eh. Hindi kinaya ka ba ng mga luyag? 29 na siya, pero daw wala lang gyapo na. Basi mo nahan ko pa na sa gani pangasawa mo. Makasarang ka na magbuhay pamilya, haw. Kaya anong ganahin mo ni mama ka papaw? Sus, Tyron, nagasalig ka man gihapon sa ila. Nakatapos ka na. May obra ka na. Kulang ang sweldo ko sa akon. Kay man, kapalalagaw sa imo. Di ikaw nga niyang upod ko. Paano ka makasave sinaman? Maayo pa nga sa inyo na lang kita matiner. Makalikaw pa kita sa gasto. Ikaw gali, Cecil? Magsulod ka, Nay. Salamat, Gidnong. Wala pa diri si Tyron. May ginkantuan. Ano, hulaton mo lang siya? Sa diin siya nagkadto, no? Wala man siya nanugid. Abi ko, anay, gani kon sa inyo. Ati, hulaton ko na lang siya, Bago ka lang nag-abot, haw? Sa din ka nagkanto? Dayawan sa hulat sa imo si Cecil. Maayo lang gani kiari si manong mo na nag-entertain sa iya. Naglingaw-lingaw lang kami sa mga barkada ko, ma. Nakainom ka? Kay balo ka na mag-inom, subo? Hangga tilaw-tilaw lang ko, ma. Para hindi man bala ko magmanulaw. Abi sulod na to sa kwarto mo ka magpahuway, ay ho? O galing na lang kita mong sugilanon, Daw akikasa ako, no? Wala, Talagsa man lang ko gaupod sa mga barkada ko, Mangani, Wala man ako nagsiling sa imo nga hindi ka magupod sa ila. Naglain na ang buot ko. Tinalimtan mo ng anniversary naton kahapon. Ako pa'y nagkadto sa inyo balay. Kaya wala ka nagidya ka nakadumdum sa akon. May plano ka man bala sa kabuhi mo, Tyron? Cecil? Natural, may ara man eh. Nadala man ako bala sa plano mo? Kwan, hindi pa ako makabuhay sa pamilya mo. Kulang pa kayong sweldo ko. Tungod ginawaldas mo lang. Ginawaldas mo lang ang kwarta mo sa wala sang pulos. Cecil, wala ka sang labot kung ano man ang gastuhan ko sa kwarta ko. Kag wala ka sang labot sa mga butang nga gusto ko himuon. Nubyata lang ka. Hindi ko pa ikaw asawa. Tyron? Pabayin na si Tyron. Wala pa siya malutas, Cecil. Nagalain gid siyang buot ko nung wala gid siya nagaseryoso. Abi niya,
Teenager lang kami gihapon nga duha. Ay, hipos na. Hindi ka na magibi. Kung supukon mo pa siya, madugan na ang kalain sang buot mo. Kabaluman ko nung kung nga ginabaliwala lang niya ako. Nagasalig lang siya. Nga kung mag-break man gid kami nga duha, damo siya isang makita nga babayi. Gusto mo naging nga makik-break sa ako now? At bahala ka. Siling ko na gani. Nga hindi mo na gid ako palangga. Siguro, may iban ka na, Tyrone. Hindi na man gani ako malipayon sa relasyon naton, Cecil eh. Siguro tiyo na ini. Agud niya magbulagay na lang kita nga duha. Oh, Tyrone? Si Manong na. Baw, dumalipayon siya ba? Nakailis pa siya oh. Ma, si Manong oh. Do nakailis siya? Di na siya makadto man? May date ko no siya. Ha? First date ko no niya. Ba? Tingala ko nga malipayon siya kay. Sino ay ang i-date niya, ma? At siguro formal man nga babayi eh. Anay kabla, kay sundong ko si Manong kung maglakat siya. Panilagan ko kung sinong date niya. Ari ako sa restaurant kayo ni. Klaseng restaurant kayo niya. Ay, digid siya makikita sa babae? Okay man si Manong May taste ng gali siya. Pero sino yan ang babae nga ginahulat niya man? Mahulat-hulat lang ko Hindi man ko kitaon sa ginapungkuan niya. Bah, ato, nagtindog siya. Uy, nag-abot ng date niya? Wow, sexing babae ba? Ara, nagapakat. Hindi. Si Cecil na. Oh, Diyos ko. Si Cecil ang date ni Manong? Hindi. Si Cecil matuod ang date niya. Kalain sa pamatsek ko. Tuslok ang dugan ko. Ano palang himuon ko siniman? Nagapangimon bala ako? Apanganga sa kadamuon sa babae. Si Cecil gid ang ginpili niya. Nga si Cecil kag si Manong among magadayunay. Nagaplano na gali silang magpakasal. Malipayon sila. Samtang ako nagapangasubo ako. Cecil, naginulsol gud ako kung nga
nga nagbulag ako sa imo. Tungod karon ko lang napatsyagan. Nga importante kagali sa kabuhi ko. Apong wala na ako sa imo. Tungod ako mismong nagtulod sa imo nga magpalayo. Gintulod ko nga magpalayo ang kalipay para sa akon. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Tyron, nga iyagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kalipay para sa ako. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Tatlo nga kasakit. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together? What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. Kagkaron sa kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Tatlo nga kasakit. Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Putik
mo nga matabo. Ginaagda mo ako nga mag-date. Apang luyag mo ako nga hubugon, kag ikama. Bastardo! Sapat ka! Sapat ka! Patyon ko ikaw! Ang kamot ko, buyi! Buyi-ine! Agay! Kinkaros mo sa iyong malabang nga kukuha ang guya ko? Kintampa mo ako? Agod nga makamarasmas ka! Lilian, kung naghahandom gid man nga maghigugma liwat si Greg, hindi sa imo, kundi sa iban nga babae. Sa isa ka estranghero nga babae, nga nasugata niya dito sa iyagin bakasyonan. Ginausikan mo lang imo kabuhi. Hindi magmalinong ang imo kabuhi kay Greg. Kalisod lang maaguman mo sa iya. Mga sawa liwat si Greg. Apang hindi ikaw ang babae nga ina. Period! Butikon! Hindi ako magpati sa imo. Ginahigugma ako ni Greg. Tara ka na. Lilian, hindi ka magpalasin! Patyon ko ikaw. Tara ka na. Ato na siya. Kalahin sa iyong hitsura. Nagabagang iya mga mata. Greg, makatalagam siya nga klase ng babae. Oh, kuntani. Wala ko lang siya ginilabtan. Ay, agay. Kahapdi sa nga akong guya. Nakaagom pa ako sang pilas. Greg, kinahanglan maghalong ka kay Lilian. Daw sa tigre gali siya. Kamusta ang imo trabaho, Inday Faith? Maayo man Manong Jasper. Mangin mag-abya na kami ni Lucita. Ang akon bala kaupod sa library. Ay, maayo kun amo eh. Nong? Ngangari ka man. Ambot kun magpasugot kasi ni Ano ina nung haw? Karon sa hapon, nagaplano kami ni Greg nga magbuting sa palibot. Kag naisipan namon nga agdahon ka. Agdahon ninyo ako? Si Greg lang ngalan niya? Ay, masami ko siya makita dito sa kapihan ni Ami. Oo. Si Greg siya. Oo, Nong. Nakadumdum na ako sa iya. Natandaan ko siya. Kaginagda gali ninyo ako nga magbuting. Oo, day. Madamo sang matahom nga talan-awon sa palibot sang baybayon. Kagkebalo ka. Ginbaligya sang abya ni Greg ang iya sakayan. Kag amo ginbakal niya. Ay, matahom ang amo nga sakayan. Magamay lang siya. Pero pwede nato niya gamiton agud nga magpamasyal sa palibot. Amo gali, Nong? Dito siya naga-star sa isa ka cottage sa may punta. Kag matahuman ang iya pwesto dito. Bagod nga malapit sa baybayon. Amo inang naluyagan niya nga lugar eh. O ti ano, Sabado man subong. Wala ka man sang trabaho. Ate, oo Nong Sugot ako nga magbuting. Ate, hapiton ka lang namon karon sa hapon ha. Sige Nong mahulat ako. Ate, maayo. Ate, sige ha, malakat na ako. Sus, sinong Jasper. Ginhagad pa nila ako nga magbuting. Kag nadumduman ko. Masami nga nagatulok ang lalaki nga ini sa akong sular.
Apang sa nakita niya nga nagawa ako sa may bintana. Dayon niya talikod. Nga daw sa nahadlok siya. Nga aayan? Ano ayan ang handom niya sa akon? Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga. Mami. Maayo. Ibuni, sa liwat hindi mo inapagsuliton, ha? Napahulaton mo ako sa madugay. Nga aman, madamo pa ako sang trabaho, Mami. Anong nga trabaho? Kagdiin ka magalin. Pila ka adlaw nang ginakunta ko ikaw, pero wala ka sa imo balay? Nagbakasyon ako sang pila ka adlaw. Malain bala ina? Kag nagsiling na ako sa imo, Mami. Nga hindi ka na maglaom nga sa tag sa kation nga gusto mo ako makita. Ara ako dayon. Nga bala nga hindi mo na lang ako pagpabayan. Pabayaan ka? Oy, tanawa ang nawong mo, ho? Ang buhok mo, gumun. Amo ba nagpantalon mo? Diin ka magalin, ha? Ay, Mami, pwede bala? Ano ba lang natabo sa imo man? Hindi, Kuya Ido. Nga bisan ano oras mo nga tutuyon, maabot dayon. Nagsiling na gid ako sa imo, Mami. Nga gusto ko nga mabuhi nga ako lang. Kani pa bayin na ako palihog. Hindi mo ako pagamalan sa amo sina, ha? Pagkatapos sa ginbuhat ko sa imo, amo sina ang ibalos mo sa akon? Ano ang ginhimo mo? Nga hindi ko ikaw makita, ha? Imo na ya sala, Mami. Sala mo na. Kay ginahatagan mo ako permis sa mga matahom nga butang. Pero kung gusto mo nga ini maghatag, untaton mo dayon eh. Maayo ka lang kung may sugo ka sa akon. Buhatan ni Ebony, buhatan ni amo niyo, amo na. Kung hindi ko ikaw pagpatihon, ginawaslik mo lang ako sa higad, nito sa basura. Ebony, maayo ako sa imo, ha? Ginatagan ko ikaw sang balay, sa mga alahas, nga kung ibaligya mo, makahatag sa imo sang dako nga kwarta. Apang hindi ka makahulat? Ginbaligya mo na gali? Ginpaandaman ko ikaw, nga hagan-haganon mo ang paggastos sang kwarta. Wala sang ulan nga halin sa langit. Kung padayunon mo ang paghiwat sang wala sang pulos nga party, kagang imo ginapadayon, amo ang mga lalaki, nga doon sa nagadisko ka sa imo puluyan? Maabot ang adlaw, Ebony. Daog mo pa ang isa ka ilaga nga naga-istar sa tanamnan. Kagluyag ko nga makahibalo ka nga hindi na ako magpamayad sang imo mga kautangan. Kag hindi gago si Richard nga magpatuyang lang ako sang gastos. Nagahalong man ako. Ini na ako pagsugiri sina Mami, ah. Nakahibalo ako. Nga daw mapatay si Richard sa imo. Kag hindi lang ina. Hindi magdugay, ikaw na ang manubli sang iya mga propiedad. Pamangkuton ko ikaw, liwat. Diin ka magalin. Sa malayo, ah. Nga ahaw, hindi bala ko pwede nga maglakat? Pareho sang normal nga mga tao. Kinahanglan gid bala nga mangayo pa ako sang permiso halin sa imo? Wala mo gihapon ginasabat ang pamangkot ko. Ina bangod wala ka sang labot, Mami. Nakahibalo ka naman, ah. Nga nagatrabaho ako bilang isa ka receptionist sa hotel sa Banwa. Hindi bala? Hoy, Ebony, ang trabaho nga ina, wala ko maluyagi para sa imo, ha? Wala sang kinahanglan nga magtrabaho ka pa. Tungod na kahibalo ka, wala ko ikaw ginapabayan. Kag wala ko maluyagi, ang pagwaldas mo sa kwarta, wala ka to.
Oh, ano ang ginabuhat mo, subong? Ha? Uy, ano gid ba lang buot mo silingon, mami? Ha? Hindi ka na mapakuno-kuno nga na isa ka inosente. May nagapadugid sa akon sa ginabuhat mo. Ano ba lang ginabuhat mong ina, ha? Wala man ako sang may ginabuhat nga hindi amo, mami. Nga ba lang nga ginapaminsar mo gidyang sada ko lang yahaw? Bangod amo sinang masami nga nagakatabo eh. Ginpahalin kanila, no? Ha? Oo. Ginpahalin matuod ako nila. Tungod nagbato ako sa akon head nga receptionist. Nahisa lang sa ako ng gurang nga to eh. Ginintriga niya ako sa amon manager. Kag-amoy na eh. Ginpahalin ako. Wala ka ginagakadudla, Ibonino. Kung sa bagay, maayo ganya nga ginpahalin ka. Tungod hindi ako maluyag nga magtrabaho ka sa lugar nga to. Please! Mami! Wala ako nagkadtodri para sermonan mo lang. Sa tion nga inibuligan ko ikaw, ha? Apang kinahanglan, hinahinayon mo lang ang paggasto. Ginbaligya mo na bala ang mga alas mo? Wala na ato tanan, ah. Ano? Wala na? Kagin-ano mo sa paggasto ang kwarta? Gingasto gani. Ano ka ikaw eh? Ginpaanan mo ako nga hatagan sang tanan. Kag kung hindi mayo ang buot mo, ginautdan mo ako sang allowance. Kag ginawaslik mo lang ako sa higad nga do sa basura. Nga, ano pa ang ginapaligban mo? Ang balay nga ini. Ano? Ano ang balay nga ini? Ginprinda ko ah. Kag kinahanglan nga bayaran na. Kag kung hindi, marimati na ini. Ano? Ginprinda mo ang balay nga ini? Estupida ka? Ha? Kintampa mo ako, mami? Magsiling na ako sa imo. Nga ang tanan nga butang nga ginahatag ko sa imo. Labi ng balay nga ini. Hindi mo papailabtan. Kagkaroon sugiran mo ako nga ribatihon ang balay nga ini. Sige! Ipabutong sa ina. Kay wala ka ako sang labot sa imo. Kung sa kalsada ka man maistar. Kag hindi ka magpalapit sa akon, ha? Kung natak-an na ako. Hala! Magaling ka na! Lakat! Hindi na ako maluyag na makita kaniwa! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon. Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasumpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Tatlo nga kasakit. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo!